2,617 ka beses kada adlaw. Apang kung extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man maggamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tingon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angot sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative o kon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay o kon clusters sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo, batok sa kay sino man nga nagalapas sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi, kung sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos o kon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas
ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos, tubtob 1,000 ka pesos. Ukon community service nga isa, tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno. Kung sa diin, ginhimo ang paglapas, ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos, tubtob 3,000 pesos. Ukon, pagkapreso sang isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas, ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kun bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot, sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos, kag duga nga 5 tubtob 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuluon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sa Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, our Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madaming salamat po. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kay balo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa indi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo, o kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Kadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata nga responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala, kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini, kay basi manuyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya, kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon.
Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usar sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Radyo Bombo! Philippine Standard Time in punto las 5 ang takna sa hapon. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Radyo Bombo! Maayong hapon syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Iyan din naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bago, mainit-init pa ang mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Webes, petsa 4 na kita sa bulan sa Nobyembre 2021. Kang sa aton sini nga Bombo Radio and Star FM Christmas Countdown, we have 51 days to go before Christmas. Kagkaroon dito kita makabombo sa aton si mga headlines. 4 ka mga soldado nga napilasa sa enkwentro batok sa NPA sa Moises Padilla, confined sa karon sa nagkalinlain nga hospital sa Cebu. 80 ka pamilya nag-evacuate kasunod sa enkwentro sa sitio Tio sa Barangay Quintonrimo, Banwa sa Moises Padilla kahapon. Samtang pila ka jeepney driver sa Bacolod wala pa nagpalos sa plastic barrier bisan may mando na ang Department of Transportation. Presidente Duterte nagmando sa DILG nga dugangan sang sanction o kondagdagan sang sanction ang mga local chief executives sa mga LGUs nga may mahinay nga rollout sang vaccination. Philippine Army nakanda nga magsunod sa mando ni Duterte nga buligan ng mga LGUs para sa madasig nga pag-transport sa COVID vaccines. Lalaki nga nasapuan nga wala na sang kabuhi sa Barangay Panukoy nakilala na COVID positive nga nakapalagyo sa quarantine facility. Amoy ito mga kabombo ang aton si mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa aton nagapaunang nga mga balita. Upod sa inyo sini nga mga tagbalita. Bombo Pons, Espino. Kag Bombo Jazz, Dejesus, Madrigal.
Sa ato nagapaunang nga balita, ginabulong pa sa pila ka hospital sa syudad sang Cebu ang 4 ka mga soldado nga napilasan kadungan sa enkwentro batok sa Nupe Pozare sa Sitio Tios, Barangay Quintin, Remo, Moises Padilla, Negros Occidental kahapon sa hapon. Usa din 2 ka soldado ang napatay. Sa interview sa Bombo Radio kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, nakabaton sa informasyon ang tropa nga may presensya sa armado nga malalaki sa lugar gani nga nagesponder ang 62nd Infantry Battalion. Las 3:45 sa hapon, nakaenkwentro sa tropang 5 ka mga miyembro sang NPA kag makaliga ng pila ka minutos nga pagbailuhan ay isang lupok. 6 ka mga soldado ang napilasan, gin-airlift ang mga wounded sa Cebu City apang ginbawian sa kabuhi ang 2 sa ila samtang confined naman sa naglain-lain nga hospital sa among syudad ang 4 ka iban pa. After medyo nag-die down na ang exchange, may additional pang so anom na tanan. So nag-request kita sa chopper to extricate ang aton ng mga wounded. So gin-extricate ni kaming sa aton na choppers, nakaabot mga immediately sa area. So na-extricate ni sila mga around 4:30 sa hapon. So ang kabayan sa pagpahig ni Brigadier General Inocencio Pasaporte, Commander sa 303rd Infantry Brigade. Nasunda naman ang enkwentro sa nagabot ang augmentation force na gikan sa 79th Infantry Battalion. Sunod sa kay Pasaporte, 7 ka miyembros ng NPA ay kaduha nga na enkwentro apang wala sa napilasan sa tropa sang gobyerno. Hindi naman magdubo sa 4 ka mga rebelde ang napilasan kag ginguyod sa ilang mga kaupod. Na-recover sa encounter site ang mga kaldero nga may unod pa nga pagkaon sa mga rebelde kag ilang nga mga kagamitan. Mga 4 ito itong na-extricate sa kwan sa NPA. Initial kasi nila 4. Per revelation man may napamangkot ako isa ka tropa kagabi, ginana ko ng interview paano natabo. So nakita man niya na may 4 to sa NPA na ginuguyod man, na ginbuhat man sa gin-extricate man sa ila kaupod. Ang dugang pagpahig ni Brigadier General Inocencio Pasaporte, Commander sa 303rd Infantry Brigade. Ginistorya na sa militar kag kapulisan ang pagbulig sa mga pamilya nga nag-evacuate kadungan sa enkwentro sa Sitio Tio sa Barangay Quintin, Remo, Moises Padilla, Negros Occidental. Agad nga makabalik ang mga ini sa ilang nga balaya. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Captain Randy Bamor, hepe sa Moises Padilla Municipal Police Station, nga 80 ka mga pamilya ang nag-evacuate sa Barangay Quintin, Remo kag sila ang nagatiner sa eskwelahan sa Sitio Binataan kag Sitio Napuruhan kag sa simbahan sa Sitio Uway-Uway. Kaya nasang aga nagsapol sa Debabor kag amatiglawas sa Philippine Army. Agad nga sorihan ang pagbalik sa presidente sa ilang puloyan. Suno sa hepe, boundary na sang Negros Occidental ka Oriental ang ginlontaran sang enkwentro kag dagwa sa monitoring sa tinigdan nga bidulan nga naghina ng pwersa sa NPA sa nasambit nga lugar. Ready kami nag-meeting subong sang representative sang Army kag ang aton nga LGU sa Padilla kung paano mabulikan ang mga tao nga na-infect dito sa Gamo. Sige pa nga itong accounting pero sa initial nga report ng mga barangay, nagalapta man ang aton nga kung 3 ka evacuation site ang katuan nila subong. Subong ara pa sila sa mga ginambal ko to nga evacuation center. Ang kabay sa pagpahig ni Police Captain Randy Babor, hepe sa Moises Padilla Municipal Police Station, suno sa Commander sa 3rd Infantry Division nga si Major General Benedict Arevalo kabahin sang trabaho sa militar nga hindi malikawan gamay mapatay sa enkwentro kaangay sang natabo kahapon. Suno kay Arevalo, ginakilala sang 3rd ID ang kontribusyon sang 2 ka soldado nga napatay agad nga mapabilin ang kalinong sa lugar kung sariin ginalauman naman ang extortion activities. Ilabi na subong nga nagalapit ang eleksyon. Nagpanawagan man ini sa mga soldado nga parayon lang ang paghimo sang trabaho. Ito talaga ang kasama sa aming trabaho ay to risk our lives and limbs. So kahapon nga tayo ay nalagasan ng ating tropa at kinikilala natin ang kanilang kabayanihan at kanilang panaw at malaki ang kanilang naambag sa ating security kahapon dahil ito nga nagko-consolidate ang New People's Army at may planong atakihin. Si 3rd ID Commander Major General Benedict Arevalo.
Samtang wala pa ginpalos sa iban nga driver ang plastic barrier sa jeep nga ilang ginamanheho, bisan nga nag-epekto na subo nga adlaw ang mando sa Department of Transportation nga kakasuna ang plastic nga naga-divide sa mga pasahero. Sa interview sa Bombo Radio kay Rolando Hensoli nga nagabiyahe sang POJ nga may Rota Granada Burgos Market, wala pa nila ginpalos ang plastic barrier bangod wala pa sang mando nagikan sa local officials angot diri. Sunod sa kay Hensoli, nagkahangawa sila nga dakpon sa mga polis kung makitaan nga wala na sang plastic barrier kag magabayad naman sa dako nga multa. Sunod diri, gamay na nga daan ang ila income kag mabuhinan pa sa multa kung madakpan sa karon 18 pesos ang pamasahe sa Granada Burgos nga POJ samtang 14 pesos naman sang wala pa ang pandemic. Sa tiyon nga makakas ng plastic barrier sunod sa driver, wala na ang makasakay sa kada bangko, bangod alang-alang man kung tagpito, bangod kada semana nagasaka ang presyo sang krudo. Bangod sa hindi maayo nga biyahe sunod sa kay Hensoli, taggamay na lamang ang ilang patugong kag tingi-tingi kagamay man ang kwarta nga madala pa uli sa pamilya. Sa wala pa ang pandemic sunod sa kay Hensoli, 700 pesos pang ilang limpyo sa income, apang nahimo na lang ini karon nga 300 pesos. Huwag kami ay nagpamalos ang among mga barriers. Kahit tuod nga nabatian man among nga sa radyo nga nationwide na pwede na mapamalos ang mga barriers. Puti kay kumo nga sa diri sa aton sa local day, wala pa man sang kwangit bala nga pwede na pamalos. Kaya ang ginadependyan na namon kay base kung makuha kami sa mga kapulisan tang masita kami nga why pa sang order bala nga sa lokal nga ginpamalos na ang mga barriers. Ang kabay sa pagpahig ni Rolando Hensoli nagabiyahe sa POJ nga may Rota Granada Burgos Market Central Market. Wala sa objection ng chairperson sa Committee on Transportation sa Sangguniang Panglungsod sa Bacolod sa pagkakasa plastic barrier sa mga public utility vehicle. Sa interview sa Bombo Radio kay Bacolod City Councilor Dindo Ramos, wala ini nagapamatok sa nasabit nga tikang bagon aprobado naman ini sa mga health official. Sunod diri nagatapik ang virus sa plastic kay mahimo nga magatapik naman ini sa masunod nga pasahero. Pabor na si Ramos sa pagbasaka sa riding capacity sa mga PUV sa labi na sa public utility jeepneys. Pagod pierde na gid sa karon ang mga driver kadungan sang nagbahal nga presyo sang gatong. Kung manubo ang riding capacity sunod kay Ramos, hindi man sa gyapon mapatuman ang 6-meter distance para sa social distancing. Nakapabutyag naman ang mga driver nga nakapasugot ang maining hindi na pagpasakaan ang pamasahe basta dugangan na lang ang riding capacity. Nagpanawagan naman ang konsehal sa mga driver nga magpabaguna-bagod kinahanglan ang COVID vaccine agud nga mabatuan ang health crisis. So kung ang National ATF, for sa recommendation nabi sa Department of Health nga paon, so ako okay lang kada 70% na gina-require sang increase nila. So okay ko da bumbuan tungod na naliod ko sa driver taas na sang bilis ang fuel. Ang ilang income mo gyapon ng 50% lang. Correct. So 70% ng sa ako okay na. You have to open up our economy. Si Bacolod City Councilor Dindo Ramos ang chairman sa Committee on Transportation sa City Council. Samtang nakahanda ang 3rd Infantry Division sa Philippine Army nga magbulig sa local government units para sa transport sa COVID vaccine, santo naman sa mando ni Presidente Rodrigo Duterte. Una dirigin maduan ni Duterte ang Department of the Interior and Local Government o DILG nga tagan sang sanksyon ang mga local chief executives sa mga LGUs nga may mahinay nga rollout sa vaccination program. Nagmando man ang Presidente sa mga opisyal nga saranggid makapangayo sang bulig sa AFP kag PNP kag magamit ang assets agud nga mapadasig ang transport sang bakuna. I have ordered Secretary Galvez, the PNP and the AFP to provide all the necessary support to our LGUs, particularly in the delivery of vaccines and mobilization of resources. I have also ordered Secretary Anyo to impose the necessary sanction against LGUs and local chief executives who are not performing nor using the doses given to them.
Ang kabayan sa pagpahig ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa interview naman sa Bombo Radio kay Major General Benedict Arevalo, ang commander sa 3rd Infantry Division sa Philippine Army, nagabulig na nga daan ng AFP sa panugod pa lamang sa vaccination program. Kagbayara sa koordinasyon sa Interagency Task Force. Sunod kay Arevalo, wala pa sang mando nagikan sa General Headquarters. Angot diri apang magasunod sila sa mando sang Presidente. Ang air assets sang AFP para sa Visayas, sunod kay Arevalo, ang nahamtang sa Visayas Command sa Cebu, kadakanda man ini nga i-deploy kung kinahanglanon. Sunod diri, magabuligay ang tanan nga ahensya sa gobyerno santo sa direktiba ni Presidente Duterte agon nga mapungga ng paglapna o kung paglapnag kag paglapta sang coronavirus. We have been doing that already, no, since early this year. Nung natin, kung matatandaan natin, the AFP is part of the Interagency Task Force for COVID. Tulungan naman talaga dyan sa organization na yan. And then, dahil the President is emphasizing naman yung pagtulong ng AFP, tayo naman talaga ay susuporta. Ang kabayan naman sa pagpahig ni 3rd ID Commander Major General Benedict Arevalo. Nagpahin ng City Government sa Bacolod sa pundo para sa dalong sa proposed 2022 budget para sa professional allowances kay fuel allowance sa mga kapulisan. Sa TV sa Bombo Radio kay Bacolod City Councilor Cindy Rojas, ang chairperson sa Committee on Finance sa Sangguniang Panglungsod, may gipahin nga appropriation sa dalong sa maintenance and other operating expenses kag ini ang paggagamiton para sa additional allowances kag benefits sa mga judges, prosecutors, public school teachers sa elementary kag high school kag national government agencies nga station sa Bacolod bangod ginmando ini sa idalom sa local government code. Madamo man sang contract of service nga ginkuha sa karon sa Bacolod City Health Office agud nga mag-augment sa vaccination program kag sa mga COVID related facilities. Ginpasakan man suno sa karuwas ang fuel allowance sa Bacolod City Police Office kag ginhimo nga 10 million pesos. Suno sa konsyal magasto sa gatong ang mga patrol cars bangod kinahanglan nila nga maglibot agud nga mapatuman ang COVID restrictions. Nagalaw naman ang konsehal nga maklaruhan ang mga Bacolodon kung nga nagsaka ang budget sa masunod nga tuig. I-announce na nanigo once the budget is ready. Ang sa BCPO nato sa Bacolod City Police Office, no, we had to increase their fuel allowance, no, from pilala to last year ila budget for fuel. This year we had to increase it to 10 million pesos, no, because tungod sa COVID pandemic nagasako man ang aton nga BCPO, no, galibot sige libot man sila sa nagkalain-lain naton di nga barangay sa Bacolod, no? So amo na siya ang reason nga mataas gid man na siya. Si Bacolod City Councilor Cindy Rojas ang chairperson sa Committee on Finance sa Sangguniang Panglungsod. Samtang gipasalig naman sa provincial government nga mabaton sa mga empleyado ang ilang bonus sa bulan sang Desyembre. Ang mga empleyado sa Kapitolyo ang nakabaton na sang katunga sa ilang 13th month pay sang bulan sang Mayo kag ang 50% sini ang mahimo nga igahatag naman subong nga Nobyembre. Magluwas diri magabaton naman ang mga empleyado sang 14th month pay nga katumbas sang bilog nga bulan sa nga sweldo. Sunod sa Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz, may batunon man ang mga miyembro ng Progressive Alliance of Capital Employees nga collective negotiation incentives nga tuigan nga incentives nga ginahatag kun mag-renew sang union ang provincial government kag mga miyembro sang PACE. Base sa memorandum sang budget o kung Department of Budget and Management o kung DBM, hindi maglapaw sa 25,000 pesos ang mabaton nga CNI. Bangod may mga awards nga nabaton ang Kapitolyo, may basihan man para sa paghatag sa incentives, kaangay sa productivity enhancement incentive nga 5,000 pesos. Mayara man sa incentive benefits for exemplary services. Apang magadepende pa ini sa savings sa provincial capital. Sunod sa kay Diaz, nasubiter na sa Office of the Governor ang proposal kag subject na ini para sa iyang approval antes igasumiter sa Sangguniang Panlalawigan para sa approval. Sunod diri ang mabaton sa mga empleyado antes sa Desyembre 25 ang hindi magdubo sa kantidad nga nabaton nila tilikdan nga tuig nga 40,000 pesos. Ang maka-avail sa PEI kag IBES ang mga regular kag casual employees samtang hindi naman makabaton ang job order casuals kag contract of service. I-announce na nanigo once the budget is ready and kinaprubahan na sa aton na sanggunian. CNA bonus is a collective negotiation agreement bonus which is usually signed, which is given by reason na nag-renew ang
ang agreement between the union and the provincial government. Let's just wait for Governor Bong Lacson to announce the actual amount kung pilagin, ha? Pero tanan na gin plasta, tanan na. Ang kamay sa pagpahig ni Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Ray Fando Diaz. Ginalantaw nga nakapalumos ang 40 anyos o nagpakalumos ang 40 anyos sa lalaki nga nasapuan nga wala na sa kabuhi sa sulod sa compound sang safe house ang Lopez family sa Purok Mahigog Mount Florenceville, Barangay Panukoy, Bacolod City nga nagaangot sa dagat sang Nobyembre 2 sang aga. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Major Jory Puerto, Station Commander sa Bacolod Police Station number 8 nga nagpadulong sa police station ang pamilya kay ilagagin kilala ang biktima nga mo si Tadio Santiaon, taga Barangay Tangub, apang iya pamilya gyara sa Barangay Bacong, Bago City. Suno sa pamilya naka-quarantine si Santiaon sa Luisa Middle Elementary School sa Tagum Bagod, positibo ini sa coronavirus. Sa Oktubre 30, nag-report ang nurse sa LMES nga nagpalagyo si Santiaon kag kagabi nagkitaan o kon pagkagabi nakita nini sa matawo nga ira sa kilid sang pader sa Lopez compound. Oktubre 31 nakita nini liwat sa compound gani gin palapitan sa foreman apang siya ang nagdalagan palayo. Nobyembre 2 nasapuan ang biktima nga wala na sang panapton kag wala na sang kabuhi. Suno kay Puerto mahimo nga nagpakalumos si Santiaon bagod na depressed ini sa ibalatian kag naka-quarantine pa. Wala man nakamuno ang iya pamilya nga may diferensya ini sa paminsaron. Nurse na in charge dito sa Mindel, sila nagbalokon sa nasa sulod, sa ni siya matapos. Kung nga analagyo ni siya dito, anong oras, ang 30 analagyo, sila nakabalo, ma'am. Pinapagos ng investigador na i-follow up na kung anong circumstances behind ang analagyo ni siya, paano analagyo, anong oras. Wala man naging malungutod yung may problema sa minsan. Kasi sa akong assessment ni, so na-depress siguro, depression ni kay positive siya, tapos na-quarantine siya sa dia. Siguro, hindi niya kaya ang depression naman na suicide ni Guro. Almost drowning siya. Si Police Major Jory Puerto, Station Commander sa Bacolod Police Station number 8. Samtang dugang nga balita, nagdubo ang index crime sa syudad sa Bacolod sang bulan sa Oktubre. Sunod sa kay Bacolod City Police Office Director Police Colonel Thomas Joseph Matier, nagdubo ang crime rate sa syudad sa Bacolod kung ikumparar sa pareho nga bulan sang tinlikdan nga tuig. Sunod sa kay Matier, sa nakaliga na tuig naka-record sa 25 ka index crime ang syudad sa Bacolod, samtang subong bayaran na lamang sa 22. Nalipay si Matier nga bisan 3 lang ang ginubo sang crime rate sa syudad, bisan isa pa lamang ini kabulan nga nagapungko bilang City Director sang BCPO. Nalipay man ini nga nagsaka ang percentage sa bahin sa police performance sang BCPO. Ginpasalamatan man sila tanan nga effort sang mga kapolisan. From 25 last year, for the month of October, nag-22 na lang siya. It's a good sign naman. At least yung visibility efforts natin nag-buong naman. At least napanubo ta ang payment for the month. At least isang 3 lang. At least nagbubo siya. And ang atong police investigated operation sa muning non-index crimes, from 60 last year, nag-82. So, both silingon, last year, 60, subong 82, nagtaas ang atong police investigated operations. Kasi last year, nag-pandemic, pagidman mo. Ang kamay sa pagpahag ni BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Matier. Ginakangawaan nga bagod sa nagasaka nga sea level bagod sa global warming, magatuga mainis ang salt water intrusion. Sunod ka Dr. Resurrection Rex sa Daba, ang professor sa University of the Philippines sa Visayas Miag-Aw, kung padayon nga magasaka ang sea water level, mahimo nga makontaminar man ang ginakuan sa water supply nagikan sa duta. Kagay na lamang sa sunod sa Bacolod Casadin, magluwas sa surface water, madamo sa gyapon ang nagasalig sa Depuel. Nagapati si Sadaba nga madamo na sang nagluntad nga saltwater intrusion sa mga komunidad nga sa coastal areas. Bangod sa pagtaas sa level sa tubig sa dagat, nagadubo ang pressure nga mahimo nga makadusok balik sa seawater gani nagasimpon ini sa tubig sa bahin sang syudad. Ginalantaw nga bangod sa nasambit nga problema na pagdangat sa 2040, magantos man ang syudad sa kakulang sa supply o kon magatuga sang water shortage. Dugang pa sila nga may ginhimua may o kon may ginhuman naman ang gobyerno sa National Climate Change Action Plan para sa 2011 to 2018 apang iniula sang maatahag nga guidelines. Sa karon ginahulat pa ang konkreto nga tikang may kangtanan sa problema kung sa din isa sa maginalantaw nga solusyon among paghuman sang natural infrastructure o kon barrier. Dugang pa ni Sadaba nga isa man sa makabulig amo ang cost efficient nga pagsulbar sa mga coral reefs kasubong man ang pagtanom sang mangroves. One of the dangers created by sining sea level rise amo ni ginatawag mali na
naton nga saltwater intrusion. Ang tubig dagat bali maga-contaminate sa aton nga mga freshwater aquifers nga sa idalom sa duta. Kung sa diin kita nagakuha sa aton nga water supply. Si Dr. Resurrection Rex Sadaba, Biology Professor sa UP Visayas. Samtang isa pa sa mga goal sa Conference of Parties sa COP26, amo ang paghuman sa natural infrastructure. Inigilakipan sa Barrier Islands, oyster, coral reefs, kag seagrass, kasubong man ang pagtukod sa built-in infrastructure nga kaangay sang seawall nga maka-absorb sang storm surges. Magluwas sa nga cost-effective ang proyekto, mahimo man sini nga pa-improbar ang natural environment sang komunidad kag makasalbar sa natural habitat nga goal man sang COP26. May present naman nga hagda nga ginkilala nga Green Bell o kuna pagtukod sa mangroves o kon beach forest sagod mangin protection batok sa storm surge kag sea level rise. Ginpakita sa pagtuon nga kon may 100 metros nga mangrove cover, mahimo sa lima panubo ang impact ng seawater kag storm surge sa 50%. Ang mangrove ang makabulig man sa carbon sequestration sa duha tubtob tato ka beses sang sama absorbar nga carbon dioxide sang kakulangan. Ang green belt ginabugusan ni na sang mangroves kag beach forest. Makita ni ang duha nga may mangroves ka sa tubig kay sa ibabaw bali may ara ka sa beach forest. Purpose pala ni sa ginapakita nga if we have a 100 meter nga mangrove cover, maka-reduce ni sang impact sang seawater sang storm surge by 50%. Ang kabay sa pagpahagdugang ni Dr. Resurrection Rex Sadaba. Samtang nagakangawa ang poll watchdog nga kontra daya sa kontrata sa tunga sa Commission on Elections sa COMELEC kag F2 Logistics ang ginapagihan sa negosyante nga si Dennis Uy nga naangot naman sa kay Presidente Rodrigo Duterte. Nibulaan nga permado na ang 536 million pesos nga kontrata sa COMELEC kag sa F2 Logistics para sa delivery sa mga gamit sa eleksyon kaangay sa mga balota kag vote counting machines. Sa interview sa Bombo Radio sa kay Professor Danilo Araw, ang convener sa kontradaya, dapat nga kansilahon sa COMELEC ang nasambit nga kontrata bangod sa conflict of interest. Sunod sa kay Araw si Dennis Uy nga nagaprag-iya sang F2 Logistics ay isa sa pinakadako nga contributors sang campaign funds ni Presidente Duterte sang 2016 elections. Sunod sa convener, legal ang kontrata apan nagakadapat nga transparent ang COMELEC sa mga dokumento angon sa post-validation nga ginpatigayon. Labi na gid nga dako nga balor sang kontrata kag una naman naging pag sang COMELEC nga wala sang conflict of interest sa transaksyon kag naglabay ini sa husto nga bidding process kung sa din apat ang nagbid kag F2 Logistics ang mayara sang lowest responsive bid. Sunod sa kay Araw, nakabutang sa kontrata nga ang F2 Logistics amo ang magadulong sang tanan nga automated election system related equipment kaangay sang vote counting machines, consolidation kag canvassing system machines, official ballots, ballot boxes kag election day computerized voters list. Kailangan kansilahin sa kontrata sapagkat napaka-anomalous nito. Pwede mong sabihin legal, kaya lang malinaw yung conflict of interest kapag ang mangangasiwa ng warehousing, delivery, and storage sa darating na halalan ay may direktang connection po sa Malacanang. Batay po sa mga public record at batay na rin sa mga dating na-report sa media, kilalang-kilala naman po kung sino siya, gaya ng nabanggit nyo kanina, siya po ay walang iba kundi si Dennis Uy. Ang kabay sa pagpag ni Professor Danilo Araw, convener sa kontradaya. Sa katapusan nga balita na libre na ang inugbakal sa 71 anyos nga masahista sang ilang nga kinanglanon sa sulod sa balay matapos nga magdaog sa Daily Joe sa nga 1-2 Panalo Part 20 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Sunod kay Tita Sarana pa sang 33C alunan bye-bye Barangay 35 Bacolod City nagapaninlig ini sa Ilog Saran sang ginlawag ang pangalan gani naghimos ini ginoon kada padulong sa estasyon sang Bombo Radio agud ni claim ang iyang premyo. Sunod kay Sarana nga nagapang masahe ako nagapang massage ini kada adlaw gani iya di pa ang 500 pesos nga cash iya nadagan agud maidugang sa inong bakal sang makinanglanon sa sulod sa balay kag dako man ang bulig sa 650 pesos nga grocery goods nga nasulod sa Valdez ang Orocan. Tuman naman ang pasalamat ni Salanap sa mga sponsor sa promo sa iya nga nadagan. 100 pesos. Ikadua. 200 pesos. Ikatatlo. 300 pesos. Ikapat. 400 pesos. Ikalima. 500 pesos. Wala na sa mga kamot ni Nanay Tita ang 500 pesos. So, Nay, anong mahambal mo? Igastoon sa kwan sa panimalay.
Ang kinanglanon daw. Bakit payatag sa apo? Awa ho, ka may mga apo man. Ang isa sa Madrigal Jowaner nga si Tita Salanap tuman man katami sang ihom ni Noe Paylagaw Para may sa Port balon San man Paul naton Barangay kundi. Mandalagan Syudad sang Bacolod Kadungan sang iya kapag-claim sang premium nga 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga balor sang grocery goods. Sunod diri kalingawan sini ang pagpasakop sa mga promo sang Bombo Radio bisan nagatrabaho ini sa utility services sang mall sa Bacolod. Si Paylagaw mismo ang nakabati sa gidlawag iya pangalan bilang winner bago nagapahuway-huway na ini matapos ang pagpanyapon. Tinatumbo ang nagtumbo man sa kalipay kag ang asawa ko. Amo nang mabra ko ako ano sila sa mga manundo manis. Una nga hatag, 100, ikaduwa, 200, ikatatlo, 300, ikaapat, 400, ikalima. 500 sa bugas ni. Yes, mga pagkaon mga iba na. Iba pa makal. May sobra. May sobra pa man. Si Noe Paylagaw, isa sa mga Dealer Jowaner. Philippine Standard Time, 28 minutos na nakalipas sa tak na alas 5 sa hapon mga kabombo. Kag amoyan to mga kaundan sa ato nagapangunang nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Antes kita magtakop, ato na alay panumbalikan naton sa mga headlines. 4 ka mga soldado nga napilasan sa enkwentro batok sa NPA sa Moises Padilla, confined sa karon sa naglaylayan nga hospital sa Cebu. 80 ka pamilya nag-evacuate kasunod sa enkwentro sa sitio Tios, Barangay Quintenrimo sa Banwa sa Moises Padilla kahapon. Samtang pila ka jeepney drivers sa Bacolod wala pa nagpalos sang plastic barrier bisa may mando na ang Department of Transportation. Presidente Duterte nagmando sa DLG nga dagdagan sang sanksyon ang local chief executive sa mga LGUs nga may mahinay nga rollout sa vaccination. Samtang Philippine Army nakanda nga magsunod sa mando ni Duterte nga buligan ng mga LGUs para sa madasig nga pag-transport sang COVID vaccine. Lalaki nga nasampuan nga wala na sang kabuhi sa Barangay Panukoy na kilala na COVID positive nga nagpalagyo sa quarantine facility. Kag amoyag to mga kabombo ang pagdulong namo sa inyo sa madalalag ko bag-o mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Webes sa 4 sa bulan sa Nobyembre tuig 2021. Para sa aton sini nga Bombo Radio kang 95.9 Star FM Christmas Countdown, mayara na lamang kita sang 51 days. No, we have 51 days to go before Christmas. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa, ang Bombo Reports Afternoon Edition. Apo naman sa kay Bombo Dennis Rubica. Kag sa gyapon ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Pons, Espino. Kag Bombo Jazz, Dejesus, Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sa bahay naman, sa aton siningan news analysis ang ipadala sa aton maukon nga tagpalamati. Pagkabasaw ni Bombo Daniel Acciones, sa aton siningan news analysis may tigulo, plastic barrier. Plastic barrier sa salakyan kakasuna. Kay wala man sang pagtuon nga sang virus nagadala. Kung kay isa nagatampa pa sa imuguya, kay wala man gin kaayo sang salakyan nga nagadala. Pabori ni sa aton mga gamaniyo sa salakyan. Agud ang ila pang hakroy, hindi na madugangan. Sige pangadaan saka ang gasolina nga nagadugang sa aton mga driver sing ila problema. Kung ginimo na initani isang temprano, wala na ang aton mga driver nag-agunto o galing ang COVID-19 do negosyo nagpaalala sang pangabuhi sa mga tao. Maayo ini nga lihok sang gobyerno nga mga 70% na ila pasahero kabay pa ini magapadayon agud makaginawa man ang aton mga driver sa kapigaduhon. Ang inyong pauna-una nanawan ng padala ni Leo Siralbo sa Granville Subdivision, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radio Bacolod, pwede magkamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radio Bacolod, bombo_bacolod@bomboradio.info.